Mga kautoran, mayong adlaw sa inyong tanan. Sa sinigay tiyon, ikaman ama naman naton ang aton mga kaugalingon sa pagkamalandong sang pulong sang Ginoo. Kag ang pulong sang Dios nga aton pagapamalandungan sinigay tiyon, makita sa Lucas kapitulo 13 halin sa 6 pakadto sa 9. Kag akon anay pagabasahon tanan sa hiligaynon nga Bible nga nagasiling, dason si Jesus nagsugid sa ila sing palaanggiran. May higira sa katamnan sang isa ka tawo, ang tao nagkadto sa pagpangita sang bunga sa sina nga higira, pero wala gid siya sing may nakita nga bunga. Gani nagsiling siya sa iya manugtatap, abi dumduma bala, 3 na katuig ang pagbalik-balik ko diri sa pagpangita sang bunga sa sini nga higira, pero wala gid ako sing may nakita nga bunga. Tapsa na lang ini nga magpadayon ini sa pagpalanggod sang duta. Pero ang manugtatap nagsabat, Sir, pabay ilang anay sa sini nga tuig. Kutkutan ko ang palibot sini kag abunuhan. Kung ini nga kahoy magapamunga sa madason nga tuig, ti maayo. Kung hindi gani, ti ipatapas mo na lang ini. Ini amo ang pulong sang Ginoo. Kagini nga sugilanon istorya nga akon ginbasa rin sa Bible, nagasugid ini sa aton sa isa ka palaanggiran o comparable. Kag comparable paanggid palaanggiran gani ang paghambalan, ini amo ang istorya nga nagasugid sang pinaka athag nga sugilanon diri sa duta, pero may langit nun nga kahulugan. Nagangaton paninguhaan sa pamalandon naton amo ini, natanaw naton ang kahulugan sa likod sa sini nga istorya. Ang istorya nga akon ginbasa bag-o lang, kay isa ka paanggit nagahambal nga may isa ka tao. Ini nga tao mangunguma suno sa parable. Kag ang yauma, ang yang dota, natamnan sang isa ka kahoy kag ang ngalan diri higira o config tree. Kag ang tag-iya sang dota nagabalik-balik, pagtan-aw kun bala may bunga na ini nga kahoy. Pero nakita niya sulod sa 3 na niya katuig nga balik-balik, wala gid siya sing nakita bisan isa ka bilog nga bunga. Busa ginhambala niya ang manugtatap, ang gardener, nagatatap sang amo nga uma. Kag ang manugtatap diri amo si Jesus Christ. Kung aton nga interpretahon ang amo nga sugilanon, ang tag-iya sang uma amo ang Dios nga Amay. Kag ang uma amo ini ang kalibutan nga aton ginaistaran. Kag ang manugtatap suno sa paanggid palaanggiran amo ang iyang bugtong nga anak, ang aton manuluwas nga si Ginoong Hesus. Kag ang kahoy diri nga ginatawag di gira nga wala nagapamunga, amo ang mga tao nga nagaistar sa sining kalibutan nga ginatawag nga uma sang Dios. Ang una gid nga tuyo sini nga ginpakita ini sang Dios sa aton nga sugilanon, ginahambal niya sa aton nga ang pungsod Israel nga iya ginpili kay amo ina ang mga Israelinhon nga kinakabig nga mga katawhan sa Dios sa malawig nga tuig nga ginatipan sila sang Dios
wala gid sila magbunga sa ginatawag nga Dios non espirituhanon nga bunga. Pero sa piyak nga bahin, tungod kay kita nga mga tao gintuga sang Dios kag ginpapuyo sa sining matahong nga kalibutan nga ginatawag diri sa parable iyang uma, tungod kay kita pareha sa gintuga sang Dios, makabigman nga kita amo ang kahoy nga igira nga wala na gid nagapamunga. Sabi na ang sugilanon diri, kag tanaw naton ang edad sang kahoy siling sang parable, mga 3 na katuig. So ang kahoy nga higira nga prutas ina nga kahoy, tani mga 3 na katuig ang iyang edad. Kung 3 na katuig ang iyang edad, magapamunga na ina siya. Pero problema, insakto na sa edad, wala gihapon siya nagapamunga. Kag ang Dios nagapaabot nga ini nga kahoy magapamunga. Ma-apply naton karon ina sa aton mga kabuhi nga ang Dios gali nagapaabot sa aton nga kita magapabunga sang Dios non nga bunga sang aton mga kabuhi, espirituhanon nga bunga. Kung tanawon ang aton mga edad, ang iban sa aton senior citizen na, ang iban siguro mga 20 katuig, 50 katuig, sobra na ang edad sa aton pagpangabuhi sa sining kalibutan. Pero ginapalabi naton ang mga butang nga hindi ayon sa kabubuton sang Ginoo, kag wala kita nagakabuhi sang espirituhanon kag Dios non nga sahi sang pagpangabuhi, wala nagabunga ang mga ginatudlo sang Dios sa aton. Siguro ginapamatian na naton kag ginapalapos na naton sa aton nga mga dalunggan nga wala gid ang Dios makakita sa aton mga kabuhi nga nagbunga ang mga ginatudlo niya sa aton nga espirituhanon nga mga pagtulunan. Amoy na ang nakita sang Dios sa sini nga parable. Tungod kay wala man magbunga ang Dios non kag espirituhanon nga bunga sa aton mga kabuhi, nagsiling ang amay, ang tag-iya sang uma, ang tag-iya sang kalibutan nga aton ginaistaran. Nagsiling siya sa manugtatap, kagina nga manugtatap o kon gardener amo si Jesus Christ. Ang siling niya, tapsa na lang ina nga higira, kay naga-occupy siya sang malapad nga lugar, diri sa dota, kag naga-imol na lang ang dota, diin siya nagtubo, kay nagakuha siya sang tubig, kag pagkaon sa iban nga dota, kag igiban iya nga mga kahoy, daw naganiwang na, kay wala iya makakuha sang tambok sang dota kag tubig. So siling sang tag-iya sa iya nga manugtatap, tapsa na lang ina nga kahoy. Kay daw wala man siya nagapamunga. Nahimo lang siya nga perwisyo sa akong dota, pero wala gid sing bunga bisan sa kabilog. So siling siyang tag-iya, tapsa na lang. Pero kabalaw ka kung anong sabat sang manugtatap nga amo si Jesus Christ. Siling niya, Sir, amoy pasagdi lang anay bali isa pagid katuig. Kay akon nga i-focus ang akon nga pag-atipan sa sina nga kahoy. Akon nga hilamunan, akon nga abunuhan, akon hatagan sing tuman nga atensyon. Kagang siling sang manugtatap nga mo si Jesus Christ. Sininyati kung magpamunga ina sa sininga tuig, sa akon pagtatap,
maayo. Pero kung hindi pagid magpamunga, siling sang manugtatap, ipatapas na lang ina nga kahoy. Mga utod makita naton diri ang ginasiling nga judgment o kung paghukom. May ara gid iya nga adlaw sa paghukom. Adlaw sang pagtapas sa sinang kakahoy. Ang bilog nga Bible nagatudlo sa aton nga may paghukom. Katulad sang nasiling, okay, tapsa na lang ina, hukmi na lang ina, kay daw wala nagahatag sing maayo. Wala nagabunga sing maayo. Then amo ini ang ginasiling sang Bible sa aton. Ang Diyos iya wala sing katapusan. Ang yang paghigugma sa aton nagapadayon sa wala sing katapusan. Pero kita iya nga mga tao may katapusan. Amo ina nga nagsiling siya, okay, tapsa na lang ina, may katapusan kita yang mga tao. Siguro, aton talupang doon ang nagsiling siyang Bible, nga nagsiling siya, may gintalana nga tion para sa tanan nga mga tao sa sini nga kalibutan. It is appointed unto man once to die, and after that, the judgment. So may ara nga gintalana nga tion. Ang Diyos iya wala sing katapusan, pero ang tayo iya may katapusan nga tapson siya. Kaya ang tao may katapusan, hindi siya parehas ang Diyos, nga ang Diyos ay eternal, kag wala nagkatapos ang Ginoo. Siguro, tungod sa bugay sa Ginoo, ginpapuyo niya kita sa sining matahong nga kalibutan. Ang gintalana sang Diyos sa aton, wala nagaparehas. May mga tao nga nagakabuhi, na tao kag nagkabuhi sulod sa 20 ka tuig, kag magkataliwan siya. Ang iba niya mga tao na tao kag nagkabuhi isang 50, 70, tob-tob sa isa kagatos, wala nagaparehas. Pero bantayan naton nga nagsiling ang Bible, may gintalana nga tion nga kita mapatay kag pagkatapos sina hukman kita sang Dios. So amo ining dagway sang kamatuoran. Kung ang gintalana sa imo bali lang 50 ka tuig, kada nimo birthday buhinan isa, bali 49 na lang buhinan pagid kada tuig, nagabuhin, tob-tob nga matapos ang gintalana nga tuig nga kita magataliwan. So siling sa Diyos, okay, tapsa na lang ina, may katapusan, may paghukom. San-o? Siling sa Bible, tapos kita nga magtaliwan sa sining kalibutan, hukman kita sang Diyos. O kon sa piyak na bahin, ang Bible na gatudlo nga si Kristo magabalik liwat. Siguro base wala pa mag-abot ang tion nga kita magtaliwan sining adota paagi sa kamatayon, kag magabalik na si Kristo sa sini nga kalibutan, may ara gyapon nga ginasiling nga katapusan kag paghukom sa mga tao, kay si Kristo magabalik sa sining kalibutan sa paghukom sang tanan nga mga tao. Kung sa bagay, amo ini ang ginatudlo sa aton sa John chapter 5. Sa tion sa pagbalik ni Kristo, naghambal ang Bible nga ang tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, kag ginpatawad kag ginpakamatarong siya sa Dios, siling sa Bible, magagawa siya sa lulubngan pakantos sa kabuhi nga wala sing katapusan dito sa langit, upod sa Dios, ang Dios nga nag-aman sang langit para sa tanan nga mga tao nga naghinulsol sang ilang mga sala, kag nagtuo kag nagbaton kay Kristo sulod sa ilang mga kabuhi. Pero ang mga malaot, siling sang Bible sa aton,
ang tao nga nagsikway kay Kristo kag wala gid nagpamalandong sang kaluwasan siyang kalag, pagbalik ni Kristo mabanhaw man siya kag magakadto sa kalaglagan sa iyang kabuhi didto sa impierno, sa linaw sang kalayo, sa wala sang katapusan. So may paghukom amo inade ang parable o kon ang ginasiling naton nga paanggid nga nagsiling siya, okay, tapsa na lang na may katapusan tungod kay may paghukom nga palaabuton sa tanan nga mga tao. Nagapaabot gid ang Dios nga magbunga. Dapat nga ang maayong balita nga ginapamatian naton pirmi, nga ginasiling ni San Pablo, wala ko ginakahuya ang maayong balita sang Dios tungod kay ini amo ang gahom sang Dios sa pagluwas sa mga katawhan nga nagatuo kay Kristo sulod sa ilang mga kabuhi. Ang maayong balita mo ini nga si Kristo ginlansang sa krus, napatay siya, ginlubong, pero sa ikatatlong adlaw nabanhaw siya. Kag ang tanan nga magtuo sinang Kristo nga napatay kag nabanhaw makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Mga utod, makapila na kita makabati sa maayong balita. Nagbunga man ayhan ini sa imo sang kaluwasan, o kon masiling naton, gibaton man imo ayhan si Kristo sa imong kabuhi. Kung ginbaton mo si Kristo, then nagbunga sang kaluwasan ang mayong balita dira sa imo. Pero kung ang mayong balita nanood kay Kristo, imong ginsikway, then ini nga parabol nagapahanomdom sa imo nga wala gihapon tubtob subong nagbunga sang kaluwasan sa imong kabuhi ang maayong balita nga ginatudlo sang Dios para sa aton. So dapat magbunga ini adlaw-adlaw, nagatulok ang Dios sa aton. Kung bala nagbunga na sang kaluwasan ang mayong balita nga ato nabatian, halin sang una sang gagmay pa kita tubtob subong. Then kon wala magbunga sang kaluwasan ang mayong balita nga imong ginapamatian, ang siling sang Dios suno sa parable, tapsa na lang ina, hukmi na lang ina, ang pagtapas amo ang adlaw sa paghukom, kagin siling nakon may tion sa paghukom tapos ang kamatayon sang tao, kag may adlaw sa paghukom sa tion nga si Kristo magabalik liwat sa sininga kalibutan, kay siya maghukom sang tanan nga mga katawan sa iyang pagbalik. Karon iya amo ang adlaw sang kaluwasan. Aton pa ini panahon, pero sa pagbalik ni Kristo sikan kaming siya magakarina subong hukom nga judge sa tanan nga mga tao. Si Kristo sang siya na tao, daw isa siya kabata nga helpless, daw wala siya siyang mahimo, kay bata pa lang siya. Pero sa ikadwa nga pagbalik ni Kristo, magakari siya subong nga hari sang mga hari. Hindi na siya bata nga imo pang kuguson, kundi hari na siya, hari nga bagahukom sa tanan nga mga tao sa sininga kalibutan. So kung wala pa magtubo sa imong kabuhi, kag magpamunga sa imo kag akong kabuhi, ang mayong balita, delikado ang aton kabuhi sa adlaw sa paghukom. Kay nagasiling siya, wala man nagpamunga, tapsa na lang ina, husto naman sa edad, pero wala man magbunga, nasunod sina judgment. Akon jutay iisdog ang kamaturan sa tion nga magbalik si Kristo. Mayara nga ginatudlo sang Bible sa aton, sang dalagko nga magkalatabo sa tion nga magbalik na si Kristo. Okay,
Siling ni Kristo suno sa ginatudlo sa Bible amo ini. Nga sa tiyon nga magabalik siya kung may duwa ka tawo nga nagaarado didto sa ilang uma, siguro magkumpare, ang isa ay naluwas, ang isa ay wala, ang siling sa Bible, ang isa nga naluwas, kuhaon, pero ang isa nabilin. Kung may duwa ka babae nga nagagaling sa galingan, siling sa Bible, kung ang isa naluwas, kuhaon siya, ang wala maluwas, nabilin. Kung ang mag-asawa nagahigda sa ilang kwarto sa tungang gabi kung magbalik si Kristo, kung ang asawa naluwas, kuwaon siya sa Diyos, kung ang bana wala maluwas, nabilin siya. Ang tanan nga kuwaon, dalon dito sa langit, kag magapakig-upod sa Diyos sa wala sing katapusan. Ang mga nabilin, hukman sang Diyos, kay wala sila magkalaluwas. Amoy na ang interpretasyon, amoy na ang dagway, nga ginasiling, wala man magpamunga, wala man maluwas, wala man magbunga ang mayong balita, tapsa na lang na, hukming na lang ina sa silot. Pero ang manugtatap diri, amo si Jesus Christ. Grabe ang kaluoy, mercy, paghigugma sang Diyos sa aton. Kung sa bagay, ginhambal sang Diyos ay ang dako ng paghigugma sa aton. John 3:16, kay ginhigugma gid sang Diyos ang kalibutan. Sa bagay nga ginhatag niya ay ang bugtong anak. Kagang bisan sino nga magtuo kay Kristo, makaangkon sang kaluwasan kag kabuhi nga wala sing katapusan. Kagang Roma 5:8 nagahambal, ginpakita sang Dios ni Ginoong si Kristo ang iyang dako nga paghigugma sa aton, nga samtang sang mga makasasala pa kita, si Kristo nanginmatay sa cross para sa aton, agud nga mabayran kag mahugasan ang aton mga sala pagi sa hamili nga dugo ni Kristo. Dira ginpakita niya ang iyang dako nga paghigugma kag kaluoy para sa aton. Nagsiling si Kristo sa Amay. Sang pagsiling sang Amay, okay, tapsa na lang na, hukmi na lang na. Siling ni Kristo, pabay ilang anay. Sir, pabay ilang anay, bali isa ka tuig. Himuon nakon, siling ni Kristo, ang gardener, ang tanan, nakon nga mahimo, agod nga magbunga ina siya nga kahoy. Grabe ang pasensya, grabe ang kalooy, grabe ang paghigugma ni Kristo, nga hindi siya buot, tani nga may isa ka tao, nga malaglag, kundi ang tanan nga mga tao, makaangkon sang kaluwasan, sang ila kalag. Kabangdanan nga si Kristo nagsiling, Sir, hindi lang anay, dira aton makita ang doktrina nga ginasiling mercy o kon ang kaluoy sang Dios sa aton. Pwede na kita hukman sa silot, pero ang siling ni Kristo, pabay ilang anay. Patubo lang siya da anay. Akon himuon ang tanan ko nga mahimo, agod nga magbunga siya. Mga utod, amo ini ang ginatudlo sang Dios sa aton. Ang Dios may paagi agod magbunga sa aton kabuhi ang ginatawag nga kaluwasan. Kag matabo ang ginasiling nga espirituhanon nga bunga sa aton mga kabuhi. Magakadto kita sa isa ka bahin sa isa man ka parable, kag ini makita sa John chapter 15. Dira naghambal si Kristo, kag makita naton nga ang tuyo sang Dios amo nga magbunga kita. Hindi agod nga malaglag, kundi magbunga sang kaluwasan, magbunga sang espirituhanon nga bunga ang aton mga kabuhi.
Ang parable sa John chapter 15 nagahambal sang subong sini. Sili ni Kristo, ako ang matudtuod nga puno sang ubas. Kag kamo amo ang mga sanga. Kita amo ang mga sanga. Si Kristo amo ang matudtuod nga puno sang ubas. Bantay ang ginhambal ni Kristo. Sili niya, pabilin kamo sa akon. Kag ako magapabilin sa inyo. Kay kung wala ako, wala kamo sing mahimo sa inyong kaugalingon. Okay. Ang ginahambal sina, amo ini, nga gusto ni Kristo nga ang ubas, ang grapes na bala, magpamunga. Pero, ang kamatuoran amo ini, kung kita mga sanga, kag wala kita nagaangot sa puno, amo na sila niya, pabilin kamo sa akon. Kung wala kita nagaangot sa puno, nga amo si Jesus Christ, hindi kita magbunga. Wala sing sanga sang kahoy, bisan balagon man, nga nautod kad na si parar, nga magabunga siya. Ang guwa niya sina, mapatay lang na siya, kay wala man siya nagaangot sa puno. Amo na ang gusto silingon ni Kristo. Kung gusto kita nga makaangkon sa kaluwasan, kag magbunga ang aton kabuhi, sang Diyos nun nga bunga, dapat nga magangot, magpabilin kita dira sa iya. Siya ari sa aton, kag kita ara sa iya. Nagapabilin sa puno, sa ubas. Matabo lamang ina, kung ikaw nagpaubos sa imong kagalingon, ginsurrender mo ang bugos nimong kabuhi kay Kristo, kag gininulsulan mo ang imong sala, ginbiyaan mo, gintalikdan mo, kag nagbalik sa Dios, kag nagpakig-upod sa Dios, nagsiling siya, pabilin kamo sa akon, kag ako magapabilin sa inyo, kay kun wala ako, wala kamo sing sarang mahimo. Kung hindi kamo mag-angot kag magpabilin sa akon, hindi kamo makapamunga sang ginasiling bunga sang kalwasan kag bunga sang Dios nun nga klase sa pagkabuhi. Amoy na ang buot sang Dios silingon sa aton nga kita nga mga tao kung gusto magbunga sang kalwasan ang aton mga kabuhi, ang aton mga kalag, balik sa Ginoo. Kay kung wala siya, wala man kita sing mahimo sa aton kaugalingon. Pero may isa kabutang, kakamoy ini ang sablag. Sablag sa aton nga pagpamunga, nga hindi kita makaangkon sa kaluwasan, kag hindi kita makapamunga sa espirituhano nga bunga. Ang problema, ang sablag, ang aton mismo nga kabuhi, ang aton tagipuson. Okay, tanaw naton ang isa ka sugilanon nga ginhambal sa Mateo. Ang sugilanon nagasiling, may tao nga nagsabog sang binhi. Ang manugsabog amo si Jesus Christ, kag ang tanan nga mga manugwali sa sini nga kalibutan. Pero ang binhi nga ginsabog, mga maayo nga binhi. First class nga binhi. Pero ang siling sang istorya nga makita nimo sa Mateo amo ini. Ang iban nga binhi nga ginsabog nagtupa sa dalan. Kung sa aton pa dasok nga duta. Di mabudlay na siya nagtubo na kay sa dalan nga daan ginalapakan pa na sang tao. Matig-ana na siya kay dasok na ya, hindi na nadaya mabuhi ang tanom. Kagisiling sang Bible amo ini, ina katulad sang isa ka tawo nga nagpamati, pero wala man siya kaintindi, si Satanas nagpudyot isa-isa sang mga bini nga nagtupa sa dalan nga hindi makatubo tungod sa dasok nga klase sang duta. Amo ina ang sablag sa mga tao. Ikaw, ako, kita. Ang pulong sa Dios mayo nga binhi,
Pero ang aton tagipusoon, tama ka, dasot, hindi makadulot ang mayong balita sa Dios. Kag tungod sina hindi magtubo kag hindi magbunga. Amo inan siling ko nga sablag ang ginabusag, mayo nga binhi, mayong balita, pero ang problema ari sa aton tagipusoon. Kag nagpadayon ang istorya. Ang iban nga binhi nagtupa sa bato, batohon nga duta. Duta nga damo bato. Imagine na lang if you are going to use your own imagination today. Anong guwa kung ang duta puno sang bato, matupa ang binhi sa bato, paano siya magtubo kay bato? Pag-abot sang init, siguro matubo na siya, jutay lang, pero pag-abot sang init, mapatay na siya. Ano ang gusto silingon sini? Ang problema amoy ni. Gusto ang Diyos nga kita makaangkon sang kaluwasan. Gusto ang Diyos nga magbunga sang kaluwasan ang mayong balita dira sa aton kabuhi. Amo ina ang gusto sa Ginoo, pero ang problema ari sa aton tagipuson. Ang aton tagipuson daw bato nga hindi makatubo ang mayong balita. Ikatatlo nga problema nga kinpakita sang Dios sa aton, bisan ang tuyo niya nga kita magbunga, makaangkon sang kaluwasan, pero ang sablag ari sa aton kabuhi. Ikatatlo nga ginhambal sa nga mga istorya amo ini. Ang mayong balita, ang binhi nga iban didto nagtupa sa duta nga damo sang sampinit kag talungon. Inaamo ang mga kahoy-kahoy nga may mga tunok. Pagtupa niya dito kay damo man talungon kag sapinit, ang binhi sa idalom natabunan, hindi makatubo kag hindi makabunga. Amoy na ang dagway nga ginpakita sang Dios sa aton diri sa Bible, kabangdanan nga hindi magtubo ang kaluwasan sa aton kabuhi, kag hindi magtubo ang ginasiling Dios non kag espirituhanon nga kabuhi diri sa aton ginasiling sa Bible. Ang bunga sang espiritu, ang bunga wala makapamunga tungod sang kondisyon sang aton tagipusoon. May sapinit, may talongon, natabunan sang tanan naton nga kabalaka sa sining kalibutan. Ang ginasiling nga binhi nga ginasabog, amo ang binhi nga nagadala sang kabuhi nga wala sang katapusan, ang binhi nga naghatag sang kaluwasan, ang binhi nga nagadala sang espirituhanon nga bunga sa aton mga kabuhi. So dapat ang aton mga kabuhi araduhon maayo, ipaarado naton sing maayo sa balaang nga espiritu. Itugyan, isurrender naton ini kag ang Dios amo ang magapahumok sang aton mga kabuhi. Tubtob nga ini nga kabuhi maduklan sa mayong balita, makaangkon kag magabunga sang kaluwasan, kag tubtob magabunga sang balaan, sang bunga sang balaan nga espiritu nga yari sa aton. Sa Bible kag ini makita naton sa Galacia kapitulo 22 pagkadto sa 23. Kung kita mga Kristohano na, kay nagtuo na kita kag nagbaton kay Kristo, dapat magapamunga ang balaan ng Espiritu sa aton mga kabuhi. Kag diri sa Galacia 5:22 tubtob sa 23, may bunga, may siyam kay slice sang bunga nga yari diri. Ang una, gugma. Ikadua, joy o kon kalipay. Ikatatlo, peace o kon paghidait. Ikaapat, patience o kon pagbatas. Ang ikalima, kindness, pagka malulo. Ang isa, goodness, ikaanom, pagkaayo o kon kaalwan. Ang ikapito, faithfulness, pagkatutom.
Kag ang kawalo, humility, pagpaubos, pagka mapainubuson, kagay kasyam, ka-slice ang bunga, amo ginatawag nga self-control, pagpugong sa aton nga kaugalingon. Hindi na akon masulit ining siyam, pero siguro ako nang suliton gatagan sing impasiya ang katapusan nga bunga nga akon ginbasa. Ang katapusan nagasiling self-control. Dapat kung kita Kristohano na, kay kita nagtuo na kag nagbaton kay Kristo, ining mga bunga makita dira sa aton mga kabuhi. Okay, hindi nga importante ang katapusan, importante sila tanan, pero ang aton panahon hindi magtugot, kaya isa-isahon naton ini. Ari ang katapusan, self-control. Mga utod, ano sa pamatiyag mo? Kontrolado sang Diyos ang imong kabuhi. Kung ikaw may salakyan, kag ikaw nag-drive, kag ang imong salakyan wala sang brake, kag hindi mo na makontrol ng salakyan, ikaw ang imong pasayro delikado, kay man wala sang brake. Amoy na ang kabuhi sang isa ka tao nga hindi kontrolado sang Dios, delikado ina nga kabuhi. Okay, ang ginhambalian ni James amo ini. Dapat nga may control kita sa aton dila, sa aton balagi na panghambal. Ang dila naton isa lang kabahin nga gamay. Pero ginapahambog niya ang dalangko nga butang sa kalibutan. Kag ang palito sang posporo gamay lang, pero makasunog siya sa dako-dako nga balay, bisan pa sang kagulangan. Amo man sina ang aton dila, kon wala sang kontrol, kag hindi ina makontrol kay wala naton gidtugyan kag surrender sang Dios, ina nga dila magahambal sang dalangko nga mga pagkamalaot sa iban nga mga tao. Kag ina nga dila amo ang magalaglag hindi lamang sa dungog sang iban kundi sa imo man kaugalingon. Amo ina ang importante nga dapat may self-control. Dapat ang aton kabuhi kontrolado sang Dios, bisan pa ang aton dila. Kung ikaw wala na sing nadumduman nga maayo nga inughambal, hindi na lang maghambal, kay magpasagad pa ikaw hambal nga ang imo ginahambal nakapilas kag nakapalain sa balatyagon sa iban nga tao. Ang labing maayo amo ini, kag kung gusto gid man himo maghambal kay para hambal ikaw, tun-i ang Bible kag amo ang ihambal sa iban nga mga tao. Kay man ang Bible yan nagasiling, higugmaon naton ang Dios, kay higugmaon man naton ang aton isig katao. Kung ikaw maghambal sa iban, ang Dios nun nga paghigugma sa imong isig katao, amo ang imong ihambal. Kag iya wala gid problema. Pero kung mga bagay nga hindi ayon sa plano kag kabubuton sang Dios, ang iyang lagay sa aton, dapat kontrolado ang aton kaugalingon. Kag ang makakontrol sina, amo ang Dios. Ang isa sa mga bunga, katapusan nga bunga nga akon ginbasa, pagpugong sang kaugalingon. Mga utod, ining mga pulo nga atong ginatun-an subong, tuguti nga ang balaan nga espiritu, amugid ang magapanghikot sa imong kabuhi. Agod ma-apply naton ining parable nga nagatudlo sa aton nga dapat may bunga sang kaluwasan ang mayong balita sa aton mga kabuhi, kag magagwa ang espirituhanon nga kabuhi, bunga sang espiritu sa aton mga kabuhi. Kag matabo lamang ina kung kita
magbukas sang purtahan sang aton mga kabuhi. Tuuhan kag batunon naton si Kristo karon dayon. Madamong salamat kag kabay nga ang Dios magkapadayon sa pagbubo sa iyang pagpakamaayo sa aton